Hey. 5 ka mga barangay sa Banwas ang hinubaan apektado sang pagbaha bangod sa Bagyo Dante. Sa Balita Nasional, Octa Research nagpaandam sa posibleng liwat surge sa COVID-19. Ginaduso nga pagpagawa sa mga senior citizen nga fully vaccinated wala gin paboran sang Malacañang. Mayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Hunyo 2, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boydron. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Okay, maayong aga, Action Boy. Kag sa aton nga mga ka-action, rainy Wednesday morning. Oo, sige lang. Galin pa kagabi, no? Gabing ulan. Yes, bala Action Boy kanami ganis akong tulog do kanami bala ka Bacolod dara sa storm signal number 1, no? Ang Bacolod, nabasa so ko. bulo ka check sa pinaka-latest wait lang, kado wala bala Action Boy. Gapon, di lang, Kagapon, subong wala ang Action Boy. That's why nabalik na ang biyahe kagabi. So okay. sa akong gina-share, wala Action Boy. Ang signal number 1 subong ara sa Calatrava, Victorias, Manapla, Sagay, Cadiz, Toboso, Escalante, Ibi Maglaw na Kagsilay. So man ang pinaka-latest. Dugay-dugay magapagawa naman sila sang sang weather update. Yes. Good morning, kids. Sa aton mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong aga. Maninoy, Michael Jun P. Season. Good morning, gid. Kay Miss Cory Vidaha, Sir Binong Setenta, good morning. John Vicente, pakigreet naman family ko sa Himamaylan sa may Barangay Carabalan. Family Vicente from John Vicente of Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. You're welcome. Vanessa Marie Perez, good morning from Cabancalan. Sir Milili Uligo, yes, bongga. Good morning, Sir Milili Uligo. Kay Maninoy Michael Jun P. Season, ginag-greet niya lang ang tanan. From siya to Elise Paranaque. Alright. Kay Jack Pinunggan, good morning man. Rainy morning man sa imo. Kay Pangga R.R. Rehinyo, good morning everyone. Keep safe. Ginbaha na. Barangay, barangay keep safe, ginbaha na. Sa evacuation center, observe social distancing. Kay dito sa Himamaylan, Action Boy, may lugar to nga ginbaha man. Yes, sige. Graho Bethel Hope, good morning. Kay Susan Gonzalez, good morning man. Emmy Esmeralda Dulido, kay Andro Mangilan Villarosa. Ngayong aga, Andrea Huelar. Maayo nga may nulanon nga kaagahon. Stay safe, God bless. Yes. Si Mark Anthony Villar Asilan na nalakuan mo. Mark Good Anthony. morning ko na sa buo. Mark Anthony Asilan. Villar Asilan. Labi Wala na sa pa di hometown sa niya akin. ko sa Banwas Isabela. Gabi na ha, subong. Keep safe, good. Watching from New Zealand. No? Yes. Keep safe, good. Sige. Kaya, Ma'am Vanessa Mayo is also watching. Happy 1st of June. Dito Greetings sa from- ila. Kita kita after aga pa sila galin okay June 2 na kita June 2 na subong. tayo. Sakto tong ako nga gimutang dio. Sige June 2. Rochelle Evangelista. Good morning man. Monitor subong sa Barangay 14. Wala sa rin nagbaligya kay Gadulom ang kalibutan. Yes. Basi Safety hindi ba first, makita ang gid. iyang baligya. Oo, kagimbis nga kape ang iya mahatag. Basi bala hindi amo. Basi, oo. Kay Dulom mo daan mo, te. Good Good morning day, para sa Dan inyo, Kundulong. Barangay 14. Feby Alvarez, dira sa Murcia. Good morning, man. Kay Hadako Carol Montoya, sa Quezon City. Kay sino nanda sumudangan si Maricel Jurisprudencia Sueta. Michael Camalon, good morning, man. Shout out lang Henry Manzanares kag Rogery ga-monitor sila sa Shell Tangub. Oy, good morning dira sa inyo, no? Sa naga-monitor dira sa Shell Tangub, Bacolod City, no? Good morning. Kag kay Remy Muyko, good morning man. Fernie Española watching from Barangay Lukotan, Cabancalan City.
kay Hector Batidwan, kay Ombing Toriano, kag kay Juday Esparagosa, Jocelyn Kalamaan, Shabina Aquino. Good morning man, watching from Saudi Arabia. Tanan ko nga sumaganon, morning lang, especially family Aquino. Jimmy Yong, good morning man. Kag kay Melodies Bulyag, may aga man sa imo. Sakay, di na ko to dampi man. Sige, okay na kita. Nag-greet mo na si Shabina. Oo, na siya gidang kuhan si Shabina Aquino sa Saudi Arabia. Tita Hana Gacho Peruelo, good morning, Tita Han. Sa dinasaya sa Bago City. sa Yes, good morning. Richard de la Banda, good morning man, watching from La Carlota City. Kay Chibok Famine from Toowoomba, Queensland, Australia. Kadamo sa mga Australian naton nga mga friends, no? Oo, sige, kag anywhere we go may mga friends kita dito. Chibok muna sa gani sa Australia. John Paul Vilbar from Cadiz Viejo. Shout out nyo kay Robina Cantuar kag James Kaiser. Kag sa ila mama nga si Jessica kag si lula nila Puka. Jinky Dialagdon, good morning man sa imo. Dira sa may Phoenix, Arizona. Kay Neva Javier Hochico. Watching sa kag sa Sarabiahan nun kuno good morning, watching siya from Italy. Gusto mo pa Italy man? Sa Italy Action Boy, mga dra ginaya ang mga pasta, yan, no? Pasta, Italian pasta. Yes. Mga spaghetti, Yes. fettuccine, Yes. cantonini, Ano? pansitini, cantonini. Bongga. Hindi na Pansit ito na pa. Canton, gali yan, no? Basta may mga ni, no? Sabi mo ni, ano ni, putson ni, kanon ni. Kalain. Sige. Macnia Perez from Manila naman. Good morning man kay Mr. Beboy Villasor, kay sa pamilya ko ni Jinky Dialagdon sa barangay Pandanon, DSB. Sige, standby na kami. Sige, okay. Good morning man sa kay Teresa Linaha Kayaw, dira sa Bago City. Kumusta dira sa Bago man? Ang iban nga mga local government, di magiging baha pa, way pagid man. Wala pagid man. Sa hinubaan lang, no? Hinubaan lang. Kung sa kung ano kay binaha man tungkol si Isabela mo, no? Ganit man. De Anton Diaz sa Patria Village, good morning. Kag pizza pagidambal ni Ma'am Van. Basta na pizza sa Italy. Lani kag pizza Italia. Yes. Lani Tribal watching from Cancilayan, Murcia, Rosalina Arellano Espadero, kag Julibert Baroquillo. Ay, kalain si Joe Wilbert. Wala ko noon. Kaya pa namyaw lang tam. Kalma ka lang, migo. Kalma ka, ha? Kalma ka. Kay Facebook niya, kalma ka da. Abi ko ka tamyaw na tabilog. Tamyaw lang sa Facebook. Kalma ka da, ya, kalma. Ay, ilan na ikaw, siya? Julibert Baroquillo. Abi, kapagpagad to. Kasi kayo promise split kahanda ka, ha? Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, 13 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal. Patay ang duha ka mga persona samtang nakaluwas ang duha ka tuig nga bata nga babae nga sakay sa Mitsubishi Mirage nga salakyan sa insidente sa pagpaniro sa Purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sang Bacolod kagabi, Hunyo 1. Una nakabato ng Police Station 2 sa tawag sa concerned citizens matapos nabatian ang linupok sa lugar. Ginpahayag ni Police Station 2 Commander Captain Paul Vincent Pendon nga patay ang driver kay isa pa ka lalaki samtang wala naman na ulamid ang duha ka tuig nga bata nga babae sa insidente. Sa pinakauli nga report sa Police Station 2, ginkilala ang driver nga napatay nga si Dexter Brian Ursos samtang wala pa giningadlan ang isa pa nga napatay. Sa impormasyon nga nakuha sa Aksyon Radio Bacolod, ang napatay ang nagatrabaho bilang agent sang duta. Nakuha sa crime scene ang 8 kabasiyos ang wala pa matumod nga armas lutang.
May drug paraphernalia man nga na-recover ang kapulisan kag suspected shabu nga nagabugat sang 1 ka gramo sa crime scene lagi pa ng peke nga kwarta sa sulod sang salakyan. Padayon pa karon ang maidid nga investigasyon sang Police Station 2 sa motibo sang krimen kag background sang napatay. Apektado ang 5 ka barangay sa Banwa sang Hinubaan bangod sa pagbaha tugas ang maulanon nga panahon dala sang Tropical Storm Dante. Sa interview sa Action Night Patrol, ginpahayag ni Hinubaan Mayor Ernesto Estrao nga wala pa siya sang record sa kabilugan nga evacuees. Apang ginalakipan ang 5 ka barangay sang Kulipapa, Bulwangan, Daog, Asya kag porsyon sang Anib. Subong man ginkompirma ni Estrao nga may pick-up nga naanod apang wala naman inisang sakay. Ginapila naman ni Estrao ang mga nag-estar sa nanubuan nga lugar nga mag-evacuate na lamang bilang panigurado sa mahimo epekto sang pagbaha. Sa piyak ng bakin, wala naman sa evacuee sa ginreport ang syudad sa Cadiz. Apang ginpanumdom lamang ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. sa publiko nga mag-aligmat kag maghimo sa inisyatibo sa posible pagbaha man nga tugahon sang Bagyo Dante. Sandang nakaalerto ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office bangod sa Bagyo. Suno kay Executive Assistant Jo Marie Vargas, 24/7 na nga magabantay ang CDRRMO sa lakat sang panahon. Kalakip man ang pagmonitor sa mga lugar nga masami ginabahaan. Nagpanugyan man si Vargas sa publiko sang kooperasyon sa tiun nga kinahanglan magpatigang sang forced evacuations. Mapag-iangot na ako nagapag-iangot ng CDRMO sa tanan nga barangay sa siyudad sa Bacolod nga mag-alerto man bangod sa sining Bagyo Dante. Sa iban nga balita lokal, isa patay, isa pilason matapos nagbunanay ang mag-live-in partner las 12 sang tuwang gabi Hunyo 1 sa Purok Herbias 2, Barangay Villamontes, syudad sang Bacolod. Ang napatay ang ginkilala kay Maria Antamonan, 26 anyos, taga Banwa sang Kawayan, kag sales lady sa isa ka mall sa Bacolod. Samtang pilason naman si Lindon Dinawanaw, 37 anyos, utility sang Herbias National High School, kag temporaryo naga-istar sa lugar kundi natabo ang insidente. Suno sa kaingod sang mag-live-in nga hungod nga wala nagpangalan, mas sobra isa pa lang kabulan sa nag-arkila sanday tamonan kag ginawanan sa lugar rason nga wala sila nagaulo istorya. Dugang pa sa ila pag-obserba sa pagpatak las 7 nakapauli na mag-live-in partner apang sadtong Lunes sang gabi kag nakaligad nga adlaw tuman kag gabi na nagpauli si tamonan nga posible isa sa rason kung nga nagainaway ang duha. Palayag sang kaingod sa ila nabatian madugay na nga problema ang ginabaisan sang duha kag naglabot sa pagbinun-anay. Sa piyak nga bakin ginpahayag naman ni Ronald Dinawanan utod ni Lindon nga wala man sa minasambit nga problema nila ni tamonan ang iya utod kag wala man sang ihibalo kon permi nagaaway ang duha. Sa karon padayon pa investigasyon sang kapulisan labi nang ginalegar ang duha ang nagakapyot sang tagsa ka kutsilyo. Naibaloan ang tatlo katuig na nga bata ang yara karon nagabakasyon sa Banwa sang Kawayan. Duha naman kung sadugan natin nga mga balita lokal, nasapuan patay ang isa ka mangingisda sa may baybayon sa barangay Bubog, siyudad Santa Lisay sa itong Lunes ang hapon, Mayo 31. Ang biktima ginkilala kay Sergio Barabat, 33 anyos, kag pumuluyo sa Villa Esperanza sa barangay Tangub, siyudad sa Bacolod. Sa investigasyon sa Silay PNP, katapusan nga nakitaan si Barabat sa itong Mayo 30 nga naglumpat sa madalom nga porsyon sang tubig dagat parang utdon kung tanay ang nylon sa fishnet nga ginagamit sa pagpangisda apang wala na makabalik kung nakabutwa kang ginapatihan nga na trap. Sa pagkasapo sini gindala sa Talisay Health Center apang gindeklarar nga patay. Nalasak naman sa truck kag napatay ang duha ka nagasakay sa motorsiklo sa Provincial Road, Barangay Antipolo, Banwa sang Pontevedra, mga alas 5:45 kahapon sang aga. Ang nagkalamatay ang ginkilala mo Sanday Rene Paguntalan, 45 anyos, kag Omar Abueva, 35 anyos, tanan nagapuyo sa mga barangay o kung sa barangay Buenavista Rizal sa amuman nga Banwa. Suno kay Police Corporal Genesis Benas, Traffic Investigator sang Pontevedra PNP, padulong kontani sa trabaho ang mga biktima sa syudad sang La Carlota. Kag pag-abot sa lugar sang aksidente, may nakapondo sa isa ka linya sang dalan nga wing van nga naberiya.
Posible pagpreno ni paguntalan na danlog ini bagod basa ang dalan kag natumba sa di na tiyempuhan man nga nagasunod ang dump truck kag nalapakan ang mga ini. Ang truck ginamaneho ni Leomar Alvarez, legal ang edad kag nagapuyo sa syudad sang Bago nga karon yara naman sa kustodiya sang Pontevedra PNP. Okta Research nagpaandam sa posible liwat nga surge sa COVID-19. Samtang ginaduso nga pagpagawa sa mga senior citizens nga fully vaccinated, wala ginpaboran sang Malacañang. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Hindi na tataman. Hindi ko gusto ko balikan ito. Si kuha mo ng migo mo. Move on na lang bay da siya kay Balok Action Boy Hindi, okay lang ko na yan sa mga comment. Hindi lang magpamuyayaw sa Facebook. Gani. Hindi ka lang magpamuyayaw, migo, ha? Kay kabalo kami sa trabaho namon dire. So, kung ay kay Kensindi, hindi ka mamuyayaw sa Facebook. Correct. Kaya hindi naman namin mamuyayaw ka sa Facebook. Daw ay ka sang tinunan, no? Muna sang amigo Julibert Barokilyo, Labi na ako Barokilyo. No, kaya lang mamuyayaw sa Facebook. Kaya kapakita ka lang sa mga kabastos mo. Hindi na namin, no? Correct. Kag kinsindi mo, dapat kinsindi ka kung anong ubra namon dire. Kaya kinsindi kami sa ubra namon mo. Kung ay kaya kinsindi, kay kulang ka sa pagkinsindi, nugay pa mo yayaw. Ha? Yan, correct. Hindi anay ta? Special Action Boy, basi bago lang siya nakalantaw. Gani, bago ka lang imo yan nakasulod-sulod dire, nagpamuyayaw kay mo ya. So hindi ka magpamuyayaw, Julibert, ha? Kay hindi kami diabulo yayawon ng mga tao. Yes, Kag kinsindi kami sa ubra namon dire. Ikaw yung kumara kay Chinde, may muyong ka na, ha? Kung gusto mo, kadto ka, para nga mapiisplikahan ta ka kung anong obra namon dire, ha? Oo. Hindi ka magpamuyayaw sa Facebook. Yes. Kagi ni Action Boy ang aton pag-greetings Action Boy bilang pagpasalamat lang sa mga ka-action bala naton. Nga naga-comment man. Siyempre ginatagan tayo kayo na. Kag off-air ini iya. Yes, off-air. Hindi rin mabatian sa radyo. Ang on-air na, ang balita namon niya, on-air, Chinde ka. Nan. Hindi ka mamuyayaw, kaya hindi ko nanamian sa ginahimo mo, nga pamuyayaw ka sa Facebook. Ha? Oo, hindi ko namian. Kung naanad kaya ngayon padako ka sa pamuyayaw, kami wala. Oo, okay? Kayo ha, mag-comment ka. I hope naintindihan ni Julibert Barokilyo. Kanami, Kaya sa siguro. totoo, Action Boy, hindi tayo niya obligasyon nga magbabasa pa diya sa Pwede kami nga wala kami, nga commercial kami, pwede kami nga wala. So, samtang wala pang commercial, amo na nga ginagamit namon nga time para sa amon nga mga listeners iya, no? Nga nag-monitor sa Facebook. So, ikaw ya, kung tataan ka, halin ka landa. Huwag ka problema, hindi ka mamuyayaw.
Kaya gapakita lang na sang kakulang mo sang edukasyon. Ha? Okay? At sino ganing alam niya? Si Julie Bert Julie Bert Baroquillo. Baroquillo. Ha? Insindihon mo ha pag kuan ka. I hope Ginapangita ko di sumong imo nga profile okay para para makilala tagid ka Nakita bala. ko siya, boy, kay gin-search ko gin siya daan. Pangitaon tagid ka para siya, makilala tagid ka. Be? Ano ko bisan tsura yan ha? Mo ka na gle? Ay, gusto na. Gusto na. Dumduman ta na ka. Ha? Ay, kilala mo? Dumduman ta na ka. Dumduman ko na siya. Dumduman ko na siya. May isa man na di siya. Ka-issueman nga daw. Pero man siya mag-comment. Oo. Okay? Belang na siya. Sige Good Move morning on na dira sa kay happy birthday ko no kay Elnan Mapules yung halin sa kay Terry Sempron yung Happy no? birthday! Happy birthday. Oo. Kuha na sila na may mga grupo na sila. Kita ko na sila. Oo, Ay, gali. oo, kita ko na sila. Pwede sila. Sige Kay Jake Ramka, good morning man. Sa suba ko no malugo daw nagabaha man to, no? Ay, keep safe, gid, mga ka-aksyon, ha? Ulo aligmat, gid. Eric Rojo Asyado, good morning man sa imo, nan. Sige. Stay safe lang kuno hambal nanday Ma'am Jinky di Alagdon, no? Kag sa iya nga mga friends ni blang usually na Great niya. Stingray Di Castle Kyle. Good morning man. Marnel Murillo Rodriguez. Shout out kuno sa Murillo family sa Villa Esperanza, Barangay Tangub. No? Shabina Aquino, muna siyang sa kwan. Sige. Dugin ba sa atin siya, Nabasa Gina? mo sa Yes. kanya, Sige, action doors. Sa mama ni Miss Jinky de Lagdon, kag papa niya, kay Joe and Lolita. Sang Barangay Pandaron DSB, sa sister niya man, Jenalie de Lagdon, kag Jay Nagor, kag sa mga amiga niya, si Alma Oligon, si Rela Samar, Aguilion, Michelle Montilla, Ging Bonbon, because of Ottawa, Canada, kag kay Melanie Rihon. Diana Perez, good morning man. Larry Rico, nagamonitor sila dira sa may Porok, Kalubay, Barangay Sampinat, Bago City. Salamat, gid. Sige, sa kay Cisco Viola Baloyo Eras, good morning. Kag kay classmate ko Edwin Escopel is also watching. Oh, No? maayong aga. JR Pelayo. si Good Pelayo. morning dra sa may Singkang Airport. Alex Montesa, good morning. Sinagreet naman sila ni Ma'am Vanna, sa Mrs. Alvarez, Miss Jinky. Good morning sa inyo. Kay Nicel, hello Nicel, good morning. June Biaten. Sige. Ceballos, ara man siya. Si Ma'am Luing Melos, ga monitor man. Okay. Hello, Ma'am Luing. Sige. Kag si Migo naton Juan Bolgalio dira sa may Las Vegas, Nevada. Kag Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Good morning. Nathan Borromeo, good morning man. Dara sa may watching from Isabela Moises Padilla. Gabaha ko ang suba sang Binalbagan. Binalbagan River. Tamyo niya lang STI, student niya sa STI West Negros University. Kag sa iya mga kabarangay sa Panakyaw. Bugtaw na. Kay Dayna Magbato Malabago, dara sa may Lokotan, Kabankalan. Noel Martinez, kay TWU Bongalon. Dara sa may Panglao, Bohol. Hello. Tita mo, Jenny Ulati, man. Hello, Tita Jens. Kamusta mga Bisaya? Tanga manok nagtambok na. Charot. Kaya, damo, di gambal, relax lang ko na yung action boy. Nawaga Kalain. po ko doon Bayad na sila. Hindi ko namian actually. Ang Isang pamuyayaw, pagpamuyayaw. hindi ko namian eh. Gani. Pwede lang ika-comment, huwag ika problema. Hindi lang mamuyayaw, ha? Sige, standby na sa dugag naton nga mga balita. Do not just throw away questions and statements. Kasbara nga ton siling nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Action Radio Bacolod, number 1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:29 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpaandam ang Octa Research Group nga mahimo liwat may magluntad nga surge sa Metro Manila nga posible ituga sang trip o kon ripple effect sa mga matag-as nga kadamuon sang kaso sa pila ka rehiyon sa Visayas kag Mindanao. Ini matapos ako ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga may dako nga pagtaas sa bag-o nga kaso sa COVID-19 sa anom ka rehiyon nga ginalakipan sang Region 4B, 6, 1, 10, 11 kag Caraga. Ginpaatag ni Octa Fellow Professor Guido David nga may record na kung may nagaluntad nga surge sa National Capital Region, ginasundan ini sa pagtaas ang kaso sa ibang nga lugar pag abot sa 1-2 ka bulan. Ginakadlukan niya ang pagbalik naman sa mga kaso gikan sa mga probinsya padulong liwat sa NCR nga ginapakita sang ripple effect. Hindi naman pabor ang Malacanang sa ginadusong hangna sa isa ka senador nga tugutan na nga magwa ang tarang nga senior citizens nga kompleto na ang bakuna batok sa COVID-19. Kadungan sinigin klaro ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga hindi naman absolute ang pagdumili sa mga senior citizens nga magwa sa mga pulayan bangod ginatugutan man sila nga magbakal sa ila pagkinahanglan kag mag-exercise. Pero ang dalayo niya pagpagwa sa mga senior citizens nga masobra sa 65 ka tuig ang depende kung maangko na ang ginatawag population protection. Paatag pa ni Roque, lain ang epekto sang bakuna sa isa ka healthy nga kabataan sa isa tigulang rason nga dapat stay at home sa gihapon ang mga senior citizen. Ginpanumdom sang trade and health officials ang publiko nga wala ginatugutan ang pagbaligya online sang health products nga wala sang physical store. Sunod kay Dr. Melissa Guerrero sang DOH Health Technology Assessment Unit, kinahanglan nga ang mga drugstores mayara sang pharmacist agud makasecure sang license to operate sa Food and Drug Administration. Duwa pa ni Guerrero, tuyo sini agud malikawan ang posible peligro sa pagbakal sang health products sa online stores nga wala sang pharmacist nga maka-advise kag baligya sang bulong. Una dirigin bulgar sang DTI nga masobra sa 4,000 ka consumer complaints ang ilan na record pagi sa online transactions. Nakip na ang pagbaligya sang bulong. Suportado sa Department of Labor and Employment kondole ang suwestyon nga bakunahan ng overseas Filipino workers sa OFW sa sarang single-dose vaccine batok sa COVID-19. Sunod kay Labor Secretary Silvestre Bello III, ginasuportahan sini ang suwestyon ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. bagod makabulig ini para mapadasig ang deployment sa OFWs. Dugang pa ni Bello, mahapos na ang nagbaton o kung magbaton sa mga OFWs kung nakabaton na sang single dose kag hindi naman pag-i-require nga magpa-swab test kag quarantine. Sinabaluan ang bakuna sa Johnson & Johnson amo lamang ang naga-require sang single dose apang iban nga bakuna kinahanglan sang duha ka dose agud masiguro ang proteksyon. Samtang viral karon sa social media ang kuha sang cellphone video nga pagtiro sa isa ka hubog na pulis sa isa ka 52 anyos nga Iloy sa barangay Greater Fairview, Quezon City sang Lunes ang gabi. Ang biktima ang kilala nga si Lilibeth Valdez. Ang suspect, amo si Police Master Sergeant Hensi Sinampan nga yara na sa kustudiya sang kapulisan. Sunod sa bata sang biktima, yara sa Tiangge Iloy sang inianggin palapitan sang pulis sa gidaligar nakainom, ginbutong ang buhok kag gintiro sa liog. Sa record sang kapulisan, ang bata nga lalaki sang biktima kag ang suspect nga pulis ang nagtapungulay nagligad nga May 1. Ang pulis ang assign sa PNP Police Security and Protection Group kag turn over na sa CIDG sa Camp Karingal. Nagpasiguro si PNP Chief General Guillermo Eleazar nga makakasa serbisyo si Police Master Sergeant Hensi Zinampan, ang pulis nga nagtiro kag nagpatay sa 52 anyos nga Iloy sa Quezon City. Sunod kay Eleazar, paglapas sa iyang sumpaan nga trabaho ang ginhimo ni Zinampan kag pasakaan ang suspect sa kaso kriminal kag administratibo. Sunod kay Eleazar, nagpalabot ini sang simpatiya sa pamilya sang biktima kag nagapangayo sang pasaylo sa ginhimo ni Zinampan. Nagpasiguro si Eleazar sa pamilya nga personal
kini nga tutukan ang kaso kag mahatag ang hustisya sa biktima. Una ginpahayag ni Eleazar nga iya ginaduso ang lapnagon nga reforma sa recruitment sa PNP kag ang korupsyon kag padrino system nga kabangdanan kun nga amay mga aplikante nga hindi deserving pero nagkasulod sa serbisyo. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:34. Sa ato naman mga ka-aksyon, D3 Inyong imamatian natin mga balita sa aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa action report, second portion, upod aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa action balita morning edition, upod yapon sa inyo news team. Aksyon, Dorel Cabal. Kag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.